Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Commission on Elections, padayon ang pagpanghanda para sa barangay kag sangguniang kabataan elections, samtang wala sa gihapon sang layi nga nagapauntat sang piniliay. Tubtob nga wala sang layi nga nagapaisol sang barangay kag SK elections, padayon ang pagpanghanda sa Commission on Elections para sa BSKE sa November. Ginsiling ni Provincial Election Supervisor Attorney Ian Liananoria nga handa na ang Comelec sa ginapaabot nga piniliay. Ang ilang instruction gikan sa kay Comelec Commissioner George Garcia nga dapat padayon ang ilang pagpanghanda. Ginsiling ni Garcia sa media interview nga sa ila listahan may 7 ka mga House bills nga naka-file sa House of Representatives nga nagahingyo sa pagpaisol sa BSKE. May isa naman ka na-file nga hagna sa Senado. Sa karon suno sa kay Garcia, mga 8 billion pesos na ang ilang nga gasto sa pag-procure sa mga supplies kag printing sang ballots para sa BSKE. May nabilin pa sila nga 11 billion nga pondo kung ini ang napain para naman sa bayad sa mga magaserbi bilang electoral board members, 9 billion, training sa mga manunodlo, 1 billion, kag para sa deployment, 1 billion. Pananglitan nga mapospone sarang man sa gihapon nga magamit ang mga na-print na nga mga balota. Manual elections ang BSKE. Ang mga ballpen kag mga ink masami nagalawig sang isa ka tuig. Kani depende na sa kalawigon kung saan matabo ang BSKE kung ma-postpone gid man. Ginsiling ni Attorney Ananoria nga magapaydalom sa regular nga process ang mga gin-file nga hagna. May mga pagduda sila kung ano kadasig o kung ano kalipot ang pag-idog sang sini nga mga hagna. Chairman Garcia, kagkang amon nga policy isang last, as long as there is no law na napasar, we will continue our preparations. Budlay nga hindi kami handa pala in case nga wala magiging isang law nga mapas later on, nga hindi kami preparado. So it is our mandate according to the law to keep on preparing even if may mga pending bills. Ginasi nga budlay ang tinanalang kabilin nga bulan para mapatigayaw ang postponement. But it goes through the normal process of enacting a law. So may mga first reading, second reading. So it may take time tapos maagi pa sa Senate, then mapirma pa na ang President. No? So tanaon ta